Sa inyo sang dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa subungman, mga balita sa batag sa Ginampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa subungman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, Bacolod City Lona District Congressman Greg Casataya ang nagakalipay nga isa ng subong nga kalayi ang hagna nga gina-file nga nagakonvert sa LTO Bacolod City bilang isa ka regular licensing center para sa mga pumuluyo sang Bacolod ka probinsya sang Negros Occidental. At least madugkang gana dra sa nga dugang nga mga personal mabadasig-dasig ba nga transaksyon at the same time siguro masabataho mapagida kag masabaligwa ang opisina sa nga Land Transportation Office. I-check ta na karon sa report with Bombo Ann Sindol Sorilia. Ang grupo sa mga mamumugon nagakalipay kag nagalao mga kontani manginisa kalayi ang ining e-governance Act of 2022 nagamando sa gobyerno nga mag-establish sa integrated, interconnected kag subongman interoperable information para nga hindi na mabudlayan ang pagpasa-pasa bala sa mga impormasyon sa mga opisina sa gobyerno. Mayo pagini ko matagkan man sa nga pagtamo de bala kag siguro kanini ang mangin nalayi balikawad ni nato ng mga reklamo sa ngaton sa mga kotoran nga mayara gid sa mga empleyado sa nga gobyerno nga daw hindi mo maistorya mayo no o kun kaysa nga mangkot kay ni kakaintindi nagasinupla pa. I-check na karon sa report with the Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga motorista, nagabiso na ang mga oil companies hanggang posible mayara sang rollback sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Kabay pa nga matigayo na gidman. Samtang Land Bank of the Philippines naka-release na sang 3.8 billion na pesos para nga ma-cover ang ining financial aid para sa mga pigado nga mga pamilya. Sa idalo man ni sang targeted cash transfer program nga ginapatuman sa nagapungko si DSWD Secretary Erwin Tulfo. Sa mga balita nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos sa ginalantaw nga magatambong sa United Nations sa General Assembly sa New York sa bulan sang Setyembre. China nagpasalig sang nga ready na sila para sa golden era with the Philippines sa idalom sang Marcos administration. Kadungan sa pagasapol ni Bongbong Marcos kag subongman na Chinese Foreign Minister Wang Yi. Sa iba na pang mga balita nasyonal, pagbungkag ni President Bongbong Marcos ang Presidential Anti-Corruption Commission ang nakakuha sa nagkalain-lain nga mga reaksyon. Kahapon naging plastar sa Philippine Statistics Authority nga nagadamo pa ang numero sa mga Pilipino nga wala sa trabaho sang bulan sang Mayo kung ikumparar sa bulan sang Abril. By the way, kahapon nagnubo pagid ang balor sa piso bato ka sa dolyar. Ang isa ka dolyar mayara na sa kambyo nga 56 pesos. Ang Pilipinas sa mahimo nga malabayan na kita sa 11 tubtubad 12 ka mga bagyo hasta matapos ang 2022 suno sa pag-asa. Samtang Senator Bato de la Rosa naga-file sa hagna nga nagatuyo nga ma-institutionalize na lang ang nga task force sa LCAC. Although wala pa ni subong sa patod kuno gid nga kapalaran sa National Task Force LCAC nga ginatukod ni President Rodrigo Duterte. Ginakaupod data na karon si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sa 303 Infantry Brigade para nga at least maka-share man kung ano mga advantages sining mga programa ginapatuman sa National Task Force sa LCAC. Sa balita international,
Pag-resign ni United Kingdom Prime Minister Boris Johnson nakakuha sa naglain-lain nga mga reaksyon nagikan sa mga world leaders. Pero sa piyaka sila may mga issue gyapon nga mga ginabato para sa kaya Boris Johnson. Siling sa nga pila ka mga nagabantay si Boris Johnson ang nagatapik gyapon sa gahom parang makanggon sa medyo engrande man nga wedding party para sa sini kagasawa niya nga si Carrie subong yara sa risgo nga mangin homeless. Sega, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan bombohanay big time. 11 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Mga measure nga ginapirmahan o kan mga mando nga ginapirmahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos maning isa sa aton sa mga ginabantayan na banwa ilabin na sa mga grupo or sa mga commission o kon sa mga ahensya sa gobyerno nga ginatukod sa nga time ni President Rodrigo Duterte. Kaya kahapon pagwa sang palasyo sa Malacanang ang balita nga si President Ferdinand Bongbong Marcos nag-issue sa nga duha ka mga executive order sa adlaw mismo nga nagpungko siya sa pwesto nga naggabungkag nag-abolish sa Presidential Anti-Corruption Commission kag ang Office of the Cabinet Secretary. Gen-reorganize kag pangalanan sini ang Presidential Communications Operations Office bilang Office of the Press Secretary. Ang ining pag-abolish ni Bongbong Marcos, President Marcos Jr. sang Presidential Anti-Corruption Commission na ginatukod ni President Rodrigo Duterte sang nagligad nga tuig 2017. Ang gin-issue niya sa adlaw mismo nga nagsumpa siya o kung nagsugod ang iyang termino sang Hunyo 30. Amuning Executive Order number 1 gid ni Marcos ang pagbungkag sang Presidential Anti-Corruption Commission. Ang administrasyon siling sa Executive Order ang mag-streamline sa mga proseso sa Office of the President kaya gina-abolish ni mga duplicated ka mga overlapping ka mga official functions. Kadungan sining iban pa nga mga krisis nga natubang sang aton nga pungsod para nga at least siguro makatipid kita sa pondo, which is mayaraman isang punto. Kay man kung mga redundant na gibaling mga opisina, nagagasto kita sa mga tao nga ang ilang trabaho manatanay sang iban nga mga ahensya sang gobyerno. However, may mga nagkalain-lain man niya dira iyang mga pananawan ang mga nagabantay ilabin na ang mga advocate batok sa corruption. Ang Presidential Anti-Corruption Commission ang gintukod ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sang tuig 2017. Hamalin na sang ginpahog ato siya. Or nag-threaten si former President Duterte nga imbestigaran si former Ombudsman Conchita Carpio Morales sa paglili sa manggad sang First Family. Bangod subong nga na-abolish na ang Presidential Anti-Corruption Commission. Ang anti-corruption functions will now fall under the Office of the Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Ang Cabinet Secretariat naman nga muni ang nag-assist sa Presidente sa mga cabinet meetings, ang iga-supervise sang Presidential Management Staff na ginapangunahan ni Naida Angping. Tibaya pila dira ka mga opisina ang gina-abolish ni President Bongbong Marcos. And may mga nagakumod nga halin pa ba niya nga daan sang tiyempo kampanya tiway nagiman na yung may ginahinambit nga muni ang ikampanyahan na bala sang Marcos administration kasi syempre mabumirang man sa ila mo. Iba na subong nga mga komisyon or mga opisina nga gintukod ni President Rodrigo Duterte amo man ang isa sa mga nagahawat-hawat. Kung ano giman ang ila sining mga kapalaran. Ano ang ilang madangatan kung bala
magpadayon ang ila sining function or mapareho man sila sa iban nga mga opisina o kung mga task force for example nga ginbungkag o kung pagabungkagon ni President Bongbong Marcos. Kaangay na gid lamang sa Task Force LCAC, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, nga subong siling sa mga security officials sa aton pungsod. Magadiskusyon pa sila kung nanugid man ng kapalaran sa National Task Force sa LCAC nga gin-describe o kung ginlaragway sang Duterte administration nga madinalagon sa kampanya batok sa mga komunista nga mga miyembro sa New People's Army. However, nawansyahan ang ila sining pangalan bangod sa mga kontrobersiya sa issue sang red tagging. Kaya hindi ka bala pwede nga makababutiyag sa imoyang kritisismo bato ka sa gobyerno. Hindi ka pwede nga makapabutyag sa imong kritisismo sa gobyerno kay man ginaradag kadayon. Siling din ni Colonel Medel Aguilar, ang spokesperson ng Armed Forces of the Philippines. Siya ang way panakabaton sa kanuman nga impormasyon angot na diri sa mga konsultasyon between the military and then a National Security Advisor Clarita Carlos on whether or not Task Force LCAC will be dissolved under sa Marcos administration. Kaya although mayara sang gin-file ang hagna or bill si Senator Ronald Bato de la Rosa ang pagpasara sining nasambit ang hagna nga maga-institutionalize ligo kay Sir Pasaporte sang aton anti-insurgency task force through legislation. Kay man ginatukod lang ni President Rodrigo Duterte ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict through Executive Order No. 70 sang tuig 2018. Kay basta executive order ganis ang presidente, executive order ang nagtukod sina pwede gidyang makapagwa sang another executive order ang masunod nga presidente nga nagabungkag sang ginpagwa niya to nga nauna nga executive order. Kangay na gid lamang blasang nag-Cross Island region, namduman ninyo tuig 2015, nagpagwa sang executive order nga nagatukod sang Negros Island region and pagpungko ni President Rodrigo Duterte, nag-issue siya sang executive order nga naga-repeal to sang ginpagwa nga executive order ni former President Noynoy Aquino. So automatic mabungkag. Unlike ya kung layi ang nagtukod sina nga dapat mayara sang layi. Okay na ta, Bombo Mike? Sige. Kay may meeting nga si Sir. Dapat sini banwang mayara sang mabako na gidyang laying parang magkinahanglan man sang another Republic Act nga permahan sang presidente nga magadihon sang Kongreso kamo na magarepeal sang nauna sini nga layi. So kalakip ta sini diri sa mga top priority measures ni Bato de la Rosa amon ni ang Task Force LCAC nga nagatuyo nga ma-systematize ang ining nasambit ang ahensya. Kay gusto nila nga kung sino man draya ang nagapungko nga presidente, kinahanglan nga ini siya ang na-institutionalize na. Kaangay na gid lamang sang Pantawid Pamilyang Pilipino programa bala. Kamo ning isa sa mga institutionalize banwa sang aton na sini nga gobyerno or sang aton nga mga lawmakers nga pasar nila ang isa ka hagna ginpermahan into law ni former President Rodrigo Duterte, and then bisan sino man na iya ang nagapungko nga presidente, wala siya sang choice kundi ipatuman ini magluwas gid lamang kon mapasar naman sang another hagna ang Kongreso pirmahan into law sang presidente nga naga-repeal na naman sang layi nga naga-institutionalize sang 4 pesos subong
Amo maning handom ni Senator Bato de la Rosa nga ma-institutionalize na lang ang National Task Force on to end the local communist armed conflict. Kaya sa piyak kalinya si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander ng 303rd Infantry Brigade. General, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Mayong aga, Bombo Erlin, no? Kag sa tanan nga nagapamati sa programa mo subong aga. Mayong aga sa inyo nga tanan. Mayra pa subong sir sang dini pagidnipat or ko nanugid mga kapalaran sang National Task Force LCAC. Mayra ban sang hagnang nga ginfile si Senator Bato de la Rosa nga maga-institutionalize na lang sang LCAC. Halina bisang 2018 nga pag-implementar sini ma-recall naton mga advantages of Task Force LCAC, General. Una sa tanan, ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kung i-sum up gid tanan ang ginbuhat niya sini or nabuhat is synchronize niya ang whole of nation approach. So this effort involving different national agencies, bala naton ang insurgency man diri sa Pilipinas or different areas ka Pilipinas, hindi man kinahanglan gid man ang military solution, portion only ang military solution, but this is more on uplifting ang mga socio-economic issues nga amo na ang kinahanglan sa mga pumuluyo. So sa Task Force LCAC daw amo ni ginbuhat niya na gintipo niya pa o gin-synchronize niya, ginhatagan niya pa sang duso para ma-implement ining mga programs nga ini. Dahil initially overall pag-implement sini meetingan ni ang mapul na effort so ara gin layout and it was executed on a yearly basis, starting with dun sa mga affected barangay. So just like here sa Negros, ang effort is nag-center initially dito sa mga cleared areas naton, and again this was supported sa aton later on ang kasunod niya ang mga RCSP naton which is under doon sa man kang DILG. So amo ni kung tan-awon naton overall synchronize kat Task Force LCAC ang mga efforts sa aton gobyerno kami on our sa security sector, ang effort namon is to clear yung area, pasensyahan kaya i-clear ang area, and then masulod ining mga government services nato different programs. So nakita man nato diri sa example diri sa may Negros, kung diin ang areas and brigade, after clearing the areas and negating ang mga political military structure ka naging put up ka CPP, NPA, ara naghinay sulod ang mga efforts ng aton different agencies, again based ini sa mga issues naging kuha sa aton tropa based sa mga issues sa mga pumuluyo. So amo naging paabot naton sa taas, again may cross-referencing, cross-checking ang ginbuhat sila sa taas, and then later on amo ni ang naging basis sa Task Force LCAC to release anuman mga pondo nga sa mga project nga may dako nga impact on the ground. So amo ni kung makita nato kadamuhan nga issues na nakita na submit amo ning mga farm to market road. So nakita nato diri sa Carlos, Escalante and other areas, amo ni bulk ka aton nga mga projects which kung tanawon nato overall madako gid man impact niya sa mga pumuluyo especially sa pag-deliver ka government services, at the same time improve ang movement sa mga pumuluyo especially doon sa ila economic activities. At the same time ang other efforts ka agencies especially headed yung PRLEC headed by TESDA, may mga kinandak ni nga different skills training depende na sa areas. So kung makita naton overall ang Task Force LCAC ay dako na bulig wala naton insurgency, hindi gid man na
for military, ang mga solusyon na is partly for socio-economic upliftment sa mga pumuluyo. So Okay. dako ni nagbulig na na-improve ang aton security condition diri sa Negros Island. Kadakwa ni sir sang pondo mo no sang barangay nga ma-clear from insurgency 20 million pesos. So pwede ka dyan nila magamit for the improvement bindera. For example, farm to market road or water system or iban pa sir no nga magamit sang whole community. Tama, no? Ang ganina kung tanaw natin, ang mga different LGUs, may ara na sila na program also to extend ang ilang mga farm to market roads. Pero tungod din sa mga additional support from LCAC, especially BDP projects, medyo napadasig. Instead ng implement nila for siling nato ang timetable nila 3 to 4 years. Kung inbutangan na sang project na-identify as part of the BDP, napadasig ang pag-implement. Hindi na nila additional na i-budgetan pa. So, napadasig ang pag-implement nila. Instead of for the next 3 years, example, ang target lang nila is 3 kilometers. Dugangan na sang additional 1 or 2 kilometers ang BDP project. So medyo napadali, medyo napalaba pa. And makita natin sa ground, especially sa aton mga farmers nga before na budlayan magpagawa sang ila products, medyo napadali. So amo nang ginatanaw namon nga kuan nga dako nga impact sa areas nga once affected by the insurgency. So maganinang nga kung makita natin overall pamatukan gid ni gingamit lang tong ibang politicians sang makabayan block target gid nila i-reduce ining BDP, support sa BDP tungod babalaan nila madula gid ning suporta sa ila in the long run. So again, may mga moves subong to continue, which is again on our part sa AFP